Na-check nato ng pinaka-latest investigation sang Bureau of Fire Protection. Po naton si Bacolod City Fire Marshal Chief Inspector Stephen Hardelesa. Action Reports, Afternoon Edition. Sir, good afternoon. Si Action John Diaz dari sa Action Radio Bacolod. Yes, Action John Diaz, mayong hapon mo sa Tagpalamate sa programa. Yes, sir. Thank you, Gid, sa time again share mo dari sa Monster. What's the latest investigations on BFP? Sining nagluntad nga sunog dala structural fire sa Mega World, sir? Well, again, kanta ka natin sa progress investigation matapos ang nagaton sa mga pag-responde sa napalong na sa ng kalayo sa bayan sang 2 Regis Upper East Mega World, no? Ngayon na under construction na building na nagluntad ng sunog sa 3rd floor kag naglaton sa 4th floor sa western wing side. So ang atong sining estimated damage na labot sa 5.2 million. And ang atong sining we have the strong belief based sa fire patterns kag sa mga circumstantial evidence na nabilin nga mahimo nga upos sa sigarilyo nga pinabayaan o ginhaboy sa mga combustible materials ang ginhalinan sang kalayo. Ongoing kita subong sa pagtipon sa mga statement sa mga workers nga ara natabuan o ara gid na nagaobra sa 3rd floor kag sa 4th floor sang building under sa isa ka construction firm na muna nag-cooperate man sa aton subong. So we have the strong belief based sa origin of fire kag sa mga circumstantial evidence na nakita naton kay na bangod na wala sang iban nga source of ignition dito sa tunga, no, sang 3rd floor kung diriin nag-umpisa ang kalayo. Sir, concerned lang, no, both sila dirigid sir nagsugod ang kalayo sa 3rd o sa 4th floor, sir? Sa 3rd floor nagsugod ang kalayo. Since nga wala pa man mahuman ang building, may mga buko pa siya pakato sa 4th floor nga ang effects ng convection sang hot gases mo to nga nag-ignite naman sa 4th floor ay ang materials nga to dito mga toilet bowls na nakabutang sa crate naputos ang tapi kag sang karton kag ang iban nga mga accessories sang plumbing kag sang mga bathroom made of plastic. So amo tong nagtugas ang amo tong lasig nga nagkalayo bangod nga may karton may mga combustible materials na nag-ignite. Sir, ang naglabot kita sa 3rd alarm, sir, medyo budlay ipalungon ang kalayo nga mga kaangay sining nga mga sitwasyon? Ang desisyon sa aton sining operation kay na sandig sa difficulty kung paano nato sa kaon ang building. During the time, para ma-sure namon nga tayoyon ang flow sa tubig, ipadagan namon ang amon nga mga units purposely para nga maka-refill sa mga naka-plaster na nga mga fire engines naton. Bangod nga sa 3rd floor kinanglan medyo damo gid ang imo tubig kay tungod nga laba imo layout. So amo na ang aton sini nga preparasyon para lang masiguro naton nga madakit naton na contain kay eventually ma-extinguish naton ang kalayo. Pero sa aton mga fire truck may ara dito mga 4 mga wala naman magamit ang tubig. Sir, ang 3rd and 4th floor, anong situation? Partially or totally damaged gid sila? Well, masiling naton kay under construction ang naka-stock nga mga materials ining mga para sa mga bathroom, mga toilet bowl, mga ceramic. Amo wala nakabutang sa 3rd floor, 4th floor. So ubos kito tanan nasunog kalabuka, no, bangod sa init ng kalabuka. Grabe ang mga toilet bowl. Ang pressure sinasiguro sir amo ginang isa sa naga-ignite sang kalayo, no? Na mahimo man, very open man sa side ang construction area, kaya ang building open sa side. Bangod lang galing kay nakahantal-hantal ang mga naka-crate nga mga toilet bowl nga nakaputo sa karton tag sa kahoy ni mga flat na abala nga mga mga ginahimo nga crate na amo na siya, no, madamo siyang gatong dito, plus nga ang mga plastic nga ginagamit nga mga accessories sa plumbing nakapunsok man sa tunga. Considering dito mananghalin ng kalayo, wala sang linya sang kuryente except lang sa temporary connection na ginagamit para sa construction. Which is dito sa seat of fire naton, wala kita sa may nakita nga na linya sang kuryente or any other source of fire na mangintunahan sang
ang sunog. Kundi nakita na to sa kilid, sa pila kapag suyod gid no sa aton ginkandak na thorough investigation, may mga upos sa sigarilyo dito sa mga halin dito sa gwa, pakadto sa area nga partial nga nasunog, pakadto sa sulod. So napakita ina sang gawi circumstantially nagatudlo sa aton sa direksyon nga amo na ang next naton nga malantaw nga source of ignition. So nagluntad nga sunog kabangod nga damo-damo sang combustibles dito sa seat of fire. Kundi nakita naton ang fire patterns nga nagatudlo nga dala ang seat of fire, dala ang origin of fire, pero ang source of ignition naton is wala. Ang pinakalapit is ang mga upo sa sigarilyo nga nagalapta lang. So makita nato na ang unsafe na habits sa mga construction workers during the time na ginapatigayon nila ang pag-ubra sang building. Sir, sang nagluntad na ining sunog, may mga trabahante pa, pero wala man sa mga injured siguro or fatality, abi? Pagluntad ng sunog, nakapanaog sila, bangod it's the lunch break. Wala tao to, sir? Mga pila ka minutes na lang nakapanaog sila kag nag-alarma ang sunog. Okay. At least do safe man, safe gid sila tanan, no? Yes, Oo. Sir, how long ang pagpalong naton sang kalayo? Well, na patigayon naton na under control around 12 past 12. Under control naton is around 12:18. Ang fire out naton is 12:34. Mga isa ka oras na ang aton sini nga na-responde. Ang aton nga fire started is 11:48. So 11:55 nag-abot aton first unit. 12:18 under control kita fire out. 12:34 na. So mga almost 1 hour gid man, sir, no? Almost 1 hour, yes. Pero so far nasalamatan naton ang aton bulig sa aton sini nga mga fire volunteers and mitigated chamber, no, nagamit ng ilang mga equipment. Tagpila pa kita ng mga volunteers sa barangay. Oo. Anyway, sir, ongoing pa karon ang investigation, but cooperative man sigurong MRK Construction sa inyo? Yes, nag-cooperate sila, no. So ongoing naton nga gina-imos na tanan para ma-interview naton ang mga personnel nga ara dira nga nasabuan sa sunog. May interview para makagather kita data kagapos naton mabalaan kuno gid ang natabo, sir. Yes, sir. Sige. Anyway, Chief Inspector Stephen Hardilesa, thank you so much gid on the latest info so nga gin-share mo diri sa amon sa Action Radio Bacolod. Good afternoon and keep safe always, sir. Yes, mayong hapon gid. Maraming salamat. Action Reports, Afternoon Edition. Bacolod City Fire Marshal Chief Inspector Stephen Hardilesa maka-aksyon. Ang latest investigation is 5.2 million pesos worth ang damage ni nagluntad nga sunog dara sa 3rd kag 4th floor sang One Regis nga condominium unit sa sulod naman sa Mega World nga property sakop ka barangay 41. Yes, it's 41, no? Kaya portion Villamonte may 41 gid nga sakop maka-aksyon. Amo ba kung kaisa, hindi na kita sagil alis kung anong area, no? Patihin nyo kami kay ang geographical location, may mga marka ina mong, no? Kay dara bala sa online world, damo pa yung naglalalis ang lugar sang sa naghatag kamo tan rekomendasyon kung ano gid matuod nga natabo. Pariyo man na bala sa north sa Dalan Lacson, ang sa tuod da sa Ceres Bata, ang sa tabok sa nadara ang sa northbound terminal Banago. Ang ibang hindi pag-Japon ng pati man. Na 5:25 Action Radio Philippine Standard Time. Magabalik pa kita sa atong pagbalik mga ka-action. More details, more information. Madamo pa yung mga balita kay impormasyon diri sa gihapon sa Action Reports Afternoon Edition. Stand by!